Maayong aga mga kauturan kag kabyanan. Ini si brother ni Yonar Madira Aguilar kag sinigid nga takna. Alas 10:30 hasta alas 11:30 sa aga magaupdanay naman kita diri sa aton programa sa kahanginan, ang oras sang inspirasyon. Mabatian ini tagsa ka Sabado sang aga diri sa paborito ninyo nga waragwagan, ang DYDA 1053 sa lilisuan sang inyo mga radyo. Kag paagi sa ang Dios sa Gugma Network, kita ululupod nga magabaton sang maayong balita, mga dinalan mensahe kag artikulo, mga dinalan kag panghuna-huna nga aton mabaton online, kag ginapakig-ambitan naton, subong nga ginapakig-ambit manaton sa tanan naton nga tagpalamati, sa aton mga brothers and sisters sa aton komunidad, nga sa diin nagahiliusa kita sa pag-welcome sang good news nga mangin-gabay naton sa aton mga buluhaton kag inspirasyon sa matag adlaw naton nga pagkabuhi. Ginatamyaw naton ang tanan-tanan sa aton komunidad, sa diin kita ginapanguluhan sang aton arsobispo, Most Reverend Medipil B. Bilyones, sa inspirasyon man ni Reverend Father Primar P. Silva nga aton spiritual director, kag sa pagdumala ni Brother Edwin A. Daulo nga aton head servant. Siya ginaupdan sang iyabugos nga panimalay ng Diocese Lia, kag sang mga kabataan kag kaapuhan, kag subong man sang mga brothers and sisters naton nga tagpatigayon sang nanari-sari nga mga ministriya sa aton nga komunidad, kag sa ila didto sa mga duog nga may mga chapters kita kag malambutan sang aton nga presensya. Karon ato na nga pagapangamuyoon ang matag adlaw nga paghalad sang kaugalingon. Sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Labing mahigugmaon nga Amay, nagapasalamat kami sa imo bangod sang dulot sining bag-o nga adlaw. Buligi kami nga usaron ini para sa imo kadungganan kag kahimayaan. Paagi sa imo grasya, kabay nga imo mahamutan ang tanan namon nga mga huna-huna pulong kag mga buhat. Bangod sang imo dako nga kaluoy o makagagahom nga Dios, ipahilayo kami karon nga adlaw sa sala. Kag apini ang imo katawuhan sa tanan nga mga kalautan. Kabay ang balaan nga Birhen Maria, iloy sang amon manluluwas, magamlig sa amon sa iya dayon nga pagtabang, kag paagi sa iya mga pagampo, kag sa bulig sang tanan nga mga santos, magpabilin kami nga maukod sa pagbuhat sing kaayuhan para sa imo lamang. Ining mga kaayuhan amon ginapangayo paagi kay Hesukristo nga imo anak kag amon manluluwas. Amen. Sa ngalan sang Amay, sang Anak kag sa Espiritu Santo. Amen. Kag karon mga kauturan kag kaabyanan, aton na nga pagapamatian ang salmo nga balasaw naton para sa sining nga adlaw paagi sa isa ka musika nga aton nga subong pagapamatian. Yari na ang aton nga pagpamati.